Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Turathi Blue for Men. Iya ni siya ni Afnan. No, kaelegante sing botelya kanami lang tawon. Kakonsimutan mo ni siya, kaelegante man sa iya. Kay kapuno siya sing mga citruses ng mga prutas nga pareho sing kalamunding, lemon, kag grapefruit, kag ka-spicy siya, kag niara siya kahoy nga hamot. Amo na nga elegante siya, no? Ang angay nga temperatura nga para siya is between 70 degrees Fahrenheit to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius na pang-init siya, no? Kag kung ako sa imo, pwede mo siya magamit sa mga sitwasyon nga elegante kag formal nami siya simutan, no? Kay ano ang iya nga mga nota? For the top, nakabutang lang citruses, no? Wala gin specify kung ano ang mga citrus. Amo na nga panumdumon mo lang ang mga kalamundeng, ang mga lemon, ang mga grapefruit. Amo na siya ang simutan mo, no? Amo na ang panumdumon mo. Kag for the mid, we have amber kag woodsy notes. Ang amber gahatag siya nga pagpainit, no? Kag nakabutang woodsy notes. So kahoy, wala gin lista kung ano gid nga kahoy. Tapos for the base, we have musk, patchouli, kag spices. No, ang musk nga hatag siya nga pagpadugay, ang patchouli ang iya nga pagkadalom. Tapos nakabutang man spices, wala gin lista kung ano gid, pero ang spices ang gahatag siya nga pagka-elegante nga hamot, no? Hindi lang siya citrus, may siya sing spices nga baw kanami siya simutan. Amo na. Te, kung namian ka mo sining pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, pabilin nyo lang sa comment section. Amo lang na, sa naman. Bye-bye!